Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami aoy. Abyan may nga aga dira sa imo kag welcome gid sa sining aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipapra nga karon pastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga makapadayon kita sa pagpaambit, pagtudlo kag pagwali sining balaan nga pulong sang aton Ginoo. Karon sa aton nga pagpamalandong, akon basahon ang 3 John. Isa lang man ni kapitulo. Magasugod ako sa pagbasa diri sa bersikulo 5. Kag aton tapuson ang pagbasa dito sa bersikulo 12. Hinigugma nagahimo kasing matutom nga butang kung maghatag kasing bisan ano nga pag-alagad sa mga kauturan, labi na gid sa mga tao o sa mga dumuluong. Versikulo 6 nga nagsaksi sa imo gugma sa tubangan sang iglesia. Magahimo kasing maayo sa pagpatigayon sa ila panlakatan subong nga nagakaigo sa pag-alagdan sang Dios. Kay sila nagpanlakatan tungod sa iya kag wala nagabaton sing bisan ano gikan sa mga hintil ining sa indi mga tumulo. Gani dapat tasakdagon ang amo nga mga tao agod nga mangin masigkam manog pangabudlay kita sa kamatuoran. May ginsulat ako sa iglesia apang si Diotrephes nga naluyag magpangulo sa ila wala magkilala sang akon pagbulutan. Gani kung magkara ako dumdumon ko ang ginahimo niya nga nagawakal sing malain nga mga pulong batok sa akon kag sa wala pa maayawi sina wala man niya pagbatuna ang mga kauturan kag sila nga buot ginadumilian niya kag ginasubol gikan sa iglesia. Hinigugma, hindi mo pag-ilugon ang malaot, kundi ang maayo. Nga nagahimo sing maayo, o ang nagahimo sing maayo, iya sang Diyos.
ang nagahimo sing malaot wala makakita sa Dios. Si Demetrio nasaksihan sang tanan kag sang kamatuoran gid. Ako man nagasaksi na nahanungod sa iya kag kamo na kay balo nga ang akon panaksi matuod. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Ini nga bahin sang balaan kasulatan abyan kag utod sa Ginoo nagatudlo sa aton nga importante ang ginatawag naton pagka maabi-abihon, hospitality, kag ang pagka mahinatagon, generosity. Atong mga tao nga qualified nga mga tumuluo nga nagahatag sang dako nga bahin sang ila panahon sa buluhaton sang Dios. Kag may mga personal, may mga financial nga mga panginahanglan, kinahanglan atipanon, buligan, tatapon, sakdagon, kag batunon sang lawas ni Kristo o kon sang iglesia. Sa malipot nga istorya, suportahan ang mga alagad sang Dios. Mga alagad sang Dios nga nagatudlo o kon nagawali, nagapanggas, nagapalapnag sang maayong balita. Ining sulat ni Juan, ikatatlo niya nga sulat, nagapahayag sa aton sang positibo nga bahin sa pag-atipan sa mga lawas nun o kon physical nga mga panginahanglan sa mga matutom nga alagad sang Dios. Iya nga gin kasidunggan, gin dayaw si Gayo sa pagdumala sang iglesia sa pagpahayag sa ginatawag naton pagka maabi-abihon sa mga dumuluong, sa mga traveling missionaries. Kag ato na kaina ginbasa sa bersikulo 5, 6, 7 kag 8. Amoy na ang aton katungdanan mga abyan, ang pag-abi-abi ilabi na gid sa mga alagad sang Dios, sang mga mangin misyonero o kon misyonera. Aton sila ginaapipan tungod kay ang lugar nga ila ginpangamuyuan, nga ila pagakadtuan kag pag-aalagaran sa Dios, hindi man kita makakadto. So pinaagi sa aton nga pag-ampok, pinaagi sa aton pagsakdag, sa paghatag sang kwarta, agod nga mahimun-an ang ila mga kinahanglanon. Amoy na ang aton bahin kang aton nga ministry. So amo ini ang pagdumala ni Gayo kag bisan pa sang iyang associate nga amo si Demetrio sa bersikulo 11 kag sa bersikulo 12. Pero may masubo nga sitwasyon o kung kahimtangan sa amo nga iglesia sa diin nag-alagad si Gayo kag upod niya si Demetrio. Tungod kay may isa ka tawo nga ginganlan si Diotrephes, isa ka hasol nga klase sang tao. Matiga ang iyang kasing-kasing. Siguro ini nga tao gusto nga siya amo ang himuon nga pangulo sa amo nga grupo sa mga Kristohano. Ini si Diotrephes nagapamatok sang mga buko, handom, pagplano sa mga alagad sa Ginoo kag bisan pa sang alagad sang Dios nga isa ka apostol.
nga mo si Apostol Juan. Isa siya ka dalok, selfish, kag arugante, bugalon nga klase sang tao. Wala niya ginbaton ini si Apostol Juan sa bersikulo 9 kag 10 aton mabasa ini. May ginsulat ako sa iglesia apang si Diotrephes nga naluyag magpangulo sa ila wala magkilala sang akon pagbulutan. So isa siya katao nga dalok sang posisyon nga may authority. Kag at the same time, isa siya katao nga nagasikway sang apostolic authority nga ara sa kay Juan. O may apostolic authority ini si Juan. Pero hindi siya magkilala sang amo nga authority. So nasakitan ini si Juan, subong nga tao, kag sa bersikulo 10, nagsiling siya, gani kung magkara ako, dumdumon ko ang ginahimo niya, nga nagawakal sing malain, nga mga pulong. Ining pulong wakal, ari diri nga siya nagaslander, nagapasipala, sang mga malisyoso nga mga pinaagi sa mga malisyoso nga mga pulong batok sa isa ka tawo nga may apostolic authority kag siya amo si Juan. Grabe nga mga pulong, no, nagawakal sing malain nga mga pulong batok sa akon. Kag sa wala pa maayawi sina, wala man niya pagbatuna ang mga kauturan. Kag sila nga buot ginadumilian niya kag ginasubol gikan sa iglesia. Ari pagid ang iya nga pulong nagasubol, iya gin-extel, iya ginpagwa ang mga kauturan sa iglesia. Isa ka diktador nga klase sang tao ini si Diotrephes. Busa dira sa inyo simbahan, sa inyo iglesia abyan, kung may mga tao nga mabudlay, siling naton ispilingon ang ila mga batasan, ang ila mga ginabuko, ang ila mga handom, ang ila kabuhi, magaduwa-duwa kita sang ila nga kaluwasan. Wala sila siguro nakakilala pagid sa isa ka may gugmaon, caring, nga manluluwas nga amo si Ginoong Hesus. Ang ila ihibalo sa maayong balita hasta lang dira sa ulo. Wala mag-ilig kag magpanawag dira sa ila mga tagipusoon. Masubo kay wala nagagwa sa ila mga ba ang matamis nga mga pulong. Kag ang mga maabi-abihon, mabinalakon nga klase sa mga buluhaton. Busa abyan, ang aton nga kabuhi aton anay usisaon. Basi kon may amo kita nga klase sang attitude kag balatyagon, mabudlay nga inchindihon sang katilingban sa mga Kristohanon. Ikaw bala may abilidad o kon may espirituhanon nga abilidad sa pag-abi-abi sa mga Kristohanon. May nabisitan ako nga balay sang isa ka Kristohanon. Ang iya nga balay, malapad ang sala. Ang ila nga tululugan sang iya nga asawa, hindi gid man malapad. Siling ko, Brad, kalapad sang imong sala, no? Siling niya kay dere kami naga-entertain sang mga bisita. Dere kami nagahimo sang Bible study. Nalipay kami sa pag-abi-abi, sa pagbaton, sa pag-atipan,
sa mga utod sa panimalay sang Dios. Abyan, kung ikaw nagaplano sa pagpahimo sa imo balay, gamay lang ang sala. O kung dako gid man ang imo nga sala, pero nabudlayan, ginakaugtan, ginalikawan nimo ang pagbaton sang mga bisita. Hospitality. Lover of strangers. Kag ikaw bala mahinatagon? Pagbati isang tao sang imo ngalan, madumduman niya bala ikaw nga ikaw dalo o kon mahinatagon, mabinuligon. Kabay pakuntani nga makita ini sa aton nga mga kabuhi. Inang hospitality and generosity. Those qualified believers who devote large amounts of their time to ministry and have personal and financial needs should be cared for by the church body. Ginoo, si Ginoong Hesukristo ang imo bugtong anak. Nagabilin sang isa ka bago nga sugo sa iya mga gitutunan nga mo ang pagigugma sa isa kag isa. Kaangay sang iya nga pagigugma sa amon. Kabay pakuntani nga ini nga klase sang gugma amon nga ipahayag dira sa amon kabuhi, bisan pa dira sa pag-atipan kag pagbaton, pag-welcome sang mga utod sa imo nga panimalay. Kabay pa o Dios nga kami man magmahinatagon kag magbinuligon. Hindi lamang sa paghatag sang amon panahon kusog para sa buluhaton sang Dios kag sa pagbulig sa mga alagad nimo, kundi bisan pa sa pagpaambit man sang amon nga kwarta. Ini nga mga butang amon ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Abyan, salamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. May mga difficulties ako diri sa amon nga computer, pero kabay pakuntani nga maayo ini. Nagagamit kita karon sang lain nga iPad, agod nga makapaambit lang ako sa inyo sa minsay sa pulong sa atong Ginoo. Sister Sharon Guerra kag nang Lydia, madamo gid sang inyo, madamo gid nga salamat sang inyo nga pagsunod sa aton nga programa. Ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan.